Ang garanon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty. Number 1! Basta Radio Bongo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nga gingabot mo ang tanom ni Pista? Ginhambalan niya akong alaway mo. Nagsunod ko kuno sa imo, day. Ano? O hindi! Nagtiskog si Tayrosing! Ay ala! Tapos giguni karon kay Kap mo! Barbiro! Ay, Barbiro? Oy! Unsa man ang ginalibod mo? Ako! Oo, ikaw. Ako ang ginalibod, siling ko gani! Ako ang ginasiling nga traveling barber! Nga ahaw, wala ka shop? May araman, pero mas mayo ni. Hindi na mabudlayan ang akon mga customer nga magkanto pa sa akon. Tungod ako na ang nagalakat sa ila. Conveniente ini para sa ila. Ay, kung sa bagay, ako gani. Nagaalibod man sang utan. Para nga, hindi na maglakat ang tao sa merkado. Ote ano, mapautod ka? Sang ano? Sang buhok? Ay, utdan mo pa ining akon buhok nga. Wala na ni gani gatubo. Hindi man lang buhok sa ibabaw ang ginaguntingan ko. Pati buhok sa idalom sang ilok. Ginatriman ko gani ang Bermuda grass. Kung hindi ka
dira ka na! Barbero! Barbero ka muna! Ato na siya. Ay, hala. Kagwapo nga pagkabarbero eh. Makadagdag panti ang iya. Hitsura. Uy, ari na ako sa bingguhan. Paglabay ko kaginas ang aga. Ari di si Marina. Subo nga paglabay ko nga gabi na. Ara man siya gihapon. Oy Marina, pauli na. Gabi na ho. Sa linya sang bes! Duha ka puste! Hoy Marina, pauli na. Kaya ara na sa balay ninyo ang imubana. Kag-akig siya. Malaya siya kuno. Oy, matuod ka uray? Oo Marina, pauli na. Kay basi hindi mo na maabtan ang bana mo. Ay, sige. Sa litrasang O! Mapuli na ko! Ay, puldo ba na ko? Matuod ko na mong siling ni Uray nga malayas ka. Oo, para makapagusto ka man bingo. Te, bayaan mo lang galing inimbalay nga ginpatindog mo. Ibaligya mo para nga may kapital ka sa bingo mo. Uti! Paano ang mga gamit naton? Ibaligya mo man kay para ibingo mo. Uti! Iniya ho? Kaya ginbuksan mong palda mo. Pati ini, itaya ko man sa bingo. Hindi. Plastar na kay mabinggota. Albina, may ibaligya ako sa imo. Ano ina oray? Ari blank tips. Anhon ko man ang blank tapes man. May tani kon makapabuswang inasang bukol ni Buklan kay baklon ko ginadayon. Abo ina gani. Ginbaligya ko ini sa imo Alvina para makabalos ka sa iya. Ha? Sa ano nga paagi uray? Ari ay. Rekordan mo ini sang imo tingog nga gasinggit Buklan. Pagkatapos, i-play mo sa karaoke. Kundi, wala sang untat nga singgit sang Buklan. Hindi ka paayawan? Ay, husto. Husto nga paagi ina oray. Ay, abaw, ka-genius gid sa imo. Ti, pilan Isa ka gatos. Ay.
Albina ba? Wala on tatatag singgit siya sa buklan eh. Buklan! Ano nga si Barikoson? O, to siya ho. To sa bintana, nagapungko. Kang nagapanguyab. Buklan! Gin-record lang niya, ina. Animal ginang Barikoson niya, ina. Maparikod, mablakos ang tingog ko nga nagasinggit nga Barikoson. Kagusto ko nga ang singgit nagasigabunggid. Barikoson! Barikoson! Uhala! Nagparikod man si Tagoy Albina sang Barikoson, ha? Barikoson! Kag nagasigabong pa! Kap. Gaya na naway naman si Chitagoy kasi si Albina. Ano? Oo, Kap. Buyanay sila karaoke. Ano nga karaoke man? Bolos na sila buyanay sang karaoke dito ho. Oh. Dali ka. Ipasipuin na ko bala sila. Oo. Magkihad sang 300 kabilog nga kamatis kag sibuyas Bombay. Tisyentos kabilog nga kamatis kag Bombay? Ibutang ini sa tubig kag pabukalan sa sulod sang 3 ka semana. Idugang ang isa ka kaing nga patatas, 2 ka sako nga carrots, magbutang sang asin kag vitsin, lutoon pagid sa sulod sang 2 ka semana. Makaigo ini sa 2,000 ka tawo. Kung madamo pagid sang tawo, pwede mo ini madugangan sang isa kabilog nga kuring. Idugang ang kuring kon kinahanglan kay may tawo nga indi kauyon sang kuring sa ila sabaw. Ano ina ang ginabasa mo, Tring-Tring? Ay, recipe ini sang inchik day rusing. Ano nga resipe? Ah,
resipe day sang inchik. Kung magkasal bala sa ila, haw? Ay, tested and proven kuno ni Day Rusing. Nga kun amo sini nga sabaw ang ihanda, ti, dali maubo sa lamisa sa mga bisita, eh. Diin ka makadto, Tring-Tring. Ma, bisita lang ako sa akon tiyang at igulang na Day Rusing. Pila na ang iya edad, haw? 99. Nabintay no, ibi. Buhi pa siya? Nagmigo-migo pa na gani ang iya magulang, eh. Ma, dali lang ko day, ah. Kay lapit man lang amor siya. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon Bacolod #1 Basta Radio Bumbo. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, samtang nagainom si Berto kag pidik, ginsita ni Berto ang lalaki nga bag-ong salta. Maayo lang kay ginesplikaran lang ini ni Pidik nga pasensyahon lang tungod akig ini sa mga bag-o sayo kay basi amo ining nag-rape sa iya manak. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail.
Wala kasang maymo siya, pre. Bata pa to siya, makusog. Kag may maskulo pa. Maskulo man. Ako yamig kadala pa kuya sa kapasong humaya. Siya makadala? Hindi no. Kag amo man sila kabugat sa akong inumol kung tapungulong ko sa mig. Sinungalan sa tunto nga to man. Wala na ito may balik kung sinungalan niya. Basi may gaduan ang disa. Andaman niya lang makita ko sa kung magbalik sa dire. Meg, bahiin na lang balada. Hindi na lang Wala man siya sang malain siguro nga tuyo sa pagkadto dali. Mali man naton, Meg. Basibla kung matuod nga ripis ang tao nga to. Sige, Meg. Puli na ako Nagutom na ko. Ate, sige. Puli na, Meg. Kaon na to, Buhaton ko sa nga full guy. Buhaton nga full guy ang tarantado nga to. Kag mapilitan siya sa pag-ako kung buhaton ko yun na. Sa subong, mapalayo ko anay Para nga mapalayo ako sa suspitsos ang tanan. Kinanglan, maminsar kita ko sa mayo nga paagi. Para ba nga mapaako ko kitang tao nga to. Ara na! Sino bala ini man? Oh! Bah! Ernie? Hinablos ko? Ikaw gali? Oo, Tia Ingkar. Ginsugo ako ni nanay nga maghapit diri sa imo Para makahibalo sila kung kamusta na kamo diri. Ay abaw! Maayo man kami diri, Ernie. Kag salamat kay nakita ko ikaw. Gamay ka pa sadto. Sang ulihi ko ikaw makita. Ay anay ka bala. Dali diri sa sunod. Magpungko ka anay. Dali. Salamat gid, Chay. Magpungko ka dira Din si Choy? Ay ato pa sa hunasan. Nagapanginhas. Kay balo ka naman. Malapad ang hunas. Gani ang mga tawo, masako sa pagpanginhas. Amo gali, Chay? Katahom sang barangay ninyo nga ni Chay, no? Matuod? Oo, Chay. Kun amo, magkadto ka diri permi Ay, anay ka bala, Ernie? Ay, abaw! Kagwapo na gid sa imo subong, no? Sang una, itong pa sa imo nga kapangal. Kag maniwang pa. Nagakaon man sang kanon, Chay mo. Ay, hoo gali, Ernie. Chay? Matuod bala ang siling sang imo, Iloy? Nga naga-intra ka kuno sa mga kontes? Sa ano nga kontes, Chay? Sa kontes bala nga nagasakay ka sa motor. Kag samtang nagasakay ka sa motor, ginaligo ka sang imo angkas. Kag kung sinong makalambot una sa inangan, siya ang madaog. Nagsiling ang imo, Iloy, nga nag-intra ka kuno dira. Uti, nagdaog ka? Wala Sino makadaog da kay... Nag-intra man ko pero para magtilaw-tilaw man lang. Pero wala man ko magdaog Sa salima kami, ako gid ang ikalima. Ay, amo gali? Wala ka gali yan nagdaog? Oo, Chay. Amo na nga, wala na lang ko mag-intra. Makahuluyay. Ayaw, gali, Chay. Sino inang tao nga daw sa piho kung mag-asta dito sa may Tianggi man? Sa may salamputan, gidblas ang barangay nga iniyaw. Abot Kadamo man dira sang naga-istambay. Anong dagway niya, haw? May medyo may edad na siya
Ugaling mabukod pang lawas. Do sa hubog man ganito. Kung may kaupod pa siya nga ginatawag kay Pidik. O Pidik or Pidyo. Si Pidik. Ah. Ay, oo. Kag ang kaupod niya, amo si Berto. Berto? Nga amanhaw? Ginsita niya ako, Chay. Ginsita ka ni Berto? O, Chay. Ginsita niya ako. Ginsilingan niya ako nga basi kuno ako ang rapist dire. Kag akig siya sa mga rapist. Kay man ginrape ko nung iya manak mo. Nagbisita sa akon ang akon hinablos nga si Ernie. Kaginsugiran niya ako, nga ginsita siya ni Berto sang makalabay siya sa Tiangge. Sa pagpadayon ko pagid, ay nagano-ano man niya si Berto man. Ano yung nagsulod sa pinsar niya nga ginhambalan kaniya sang amusina? Amo man gani, Chay, nga suya ako eh. Kung wala lang ako makapugong, kung tani, ginhuyapan ko siya. Ay, pabay ilang Ernie Basi kung nagapamahog lang siya. Hindi, Chay. Bastos ka dyan tao nga to. Pero matuod bala, Chay, nga ginrape ang iya nga manak. Oo. Ginrape ng iya manak. Kag subong nagabusong na. Apang wala nila kuno makilala ang rapist. Amo gali nga akig si sa mga estranghero nga nagakadto dire. Oo. Pero hindi ka lang magpalibog sa iya. Kahibalo ka, mayuhay man kami sang asawa niya nga si Kuncha mo. Ay huugali, diri ka na lang magpanyapon, Ernie, ha? Para nga makasugilanon pa kita sang malawig. Ate, sige, Chay. Pero mapauli ko, anay. Mabalik lang ko dayon, Chay. Uy, Roberto, Meg. Oh? Parang tao nga ginsita mo kay Now. Bay, siya matuod din na. Bawa nagbalik na siya, ho? Mapuli na gani siguro, Meg. Nadlok na siguro sa akon, Meg mo. Di mo guro eh. Hoy! Dulog! Paborhot na siya, Migo. Wala siya magsapak. Ginpadasig pag iniya gani ang motorya. Sang mag-agi siya diri sa atubang ta. Sige lang, babalik ko na sa gyapon. Andaman lang niya kung makita ko sa liwat. Pero do hindi ko siya kilala, Mig mo. Kung sa bagay, Mig, ako gani wala magani ko kilala siya mo. May isugid ako sa imo, Miga Reyna. Ano ina, Miga, Inkar? Nagbisita kahapon sa ako nang hinablos ko nga si Ernie. Ato balang ginasiling ko sa imo nga nag-intra sa paindis-indis samtang nagasakay sa motor, ginapaliguan sang tubig. Ay, matuod, Miga, Inkar? Uti, nakadaog siya? Wala, kulihot siya kuno. Ay, amo ni Miga ay, nagbisita siya sa akon kahapon. Bausos! Kagwapo nagidya sang akon hinablos nga ato mo. Kag abi mo, ginsita siya kuno ni Berto sang magsulod siya sa aton barangay. Si Berto nga bana ni Kuncha? Oo! Ginpasibangdan siya kuno nga
Siya ang nag-rape sa iya manak? Rapist siya kuno? Si Berto ang nag-rape, hindi bala? Oo man gani. Nakahibalo man kita sina. Apang ginasuli pa yan ni Berto. Baw katuntugid. Mabatas pa niya magpasibangod sa hinablos ko? Ay, maayo tani kung wala kita makahibalo kung ano gid ang matuod. Ay, Miga. Sugira naton si Miga Kuncha. Ay, hindi na lang Isa pang alingaga nga ina. Sa baylo nga ipapriso niya si Berto. Ginapinan pa niya. Ay, ahay. Makaluluoy man si Anita, no? Wala sa nagapangapin sa bata nga ina. Amo matuod. Budo sa baghak balain ng si Kuncha huo. Nagkahibalo na gid siya nga si Berto nag-rape sa iya anak. Nagahipos-hipos lang siya. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma.
Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nasalaan sang lalaki nga sugar daddy ni Kati ang iya amay. Amo na lang kaakig sini ni Kati sang ginsukmat ini sa iya, ganigin sumbag niya ini sa kilid. Samtang, nagpakuwar sa sang laragway sa isa ka teenager. Amo na lang kakibot niya, sang gindalagan sini ang iya kamera. Ginlagas niya ini, tubtob nga natumba siya. Sa pagpadayon ko pagin. Ang wala sang huya nga hilabtero nga to. Kung ginlambatan niya kung tani ang sultirito, kung tani nakuha ko ng akon kamera, kag hindi na ako mabudlayan sa amo pasini. Hala, may motor nga nagdulog sa ako na tubang. O sige na, sakay na. Si Hambog? Dali. Sakay na, nagsunato na nagkuha sa kamera mo. Ano? Ate, oo. Panguyat. Okay. Ay! Ano ka man? Hinaya lang pagpadalagan ay kipasi ko mahulog ko. Hoy! Hindi hoy ang ngalan ko. Sino man gali? Israel. Israel man ang galing ngalan mo. Kung tani ginambal mo na yun sa akon Oh, ato siya! Ang nagagaw sa ngakon nga kamera. Sige. Balabagan na ito ng alagyan niya. Hoy! Uy, ang kamera ko! Hoy! Ihatag sa ako ng kamera ko! Kung hindi ka maluyag, may matabo sa imo! Ariyo! Sala! Ay! Hindi! Ginaboy niya nga akong kamera sa duta! Pulutan ko! Hindi! Ang kamera ko! Oh, please nga, Nay. Ka naman, ay. Hindi. Wala na, gido. Wala na gid nagagana ang kamera ko. Ay, guba na gid. Hindi ka gid bala magpasalamat sa akon? Kag anong pasalamatan ko sa imo? Ano naman bala problema mo? Nabalik naman ang kamera mo. Naguba ang kamera ko. Kag imo inasala. Ano? Ano nga sala ko? Ikaw may sala. Kaya wala mo ginsalo ang kamera mo. I hate you! Kinakautan ko ikaw, Israel. Sala mo, kung nga wala na ako sa kamera, subong. Hipos na. Islan ko kamera mo, bisan pila. May sentimental value ning kamera ko ngayon eh. Amo niyang una nga kamera ginatag ni mama sa akon. Kag hindi mo na may islan sang bisan pila pa kabilog ang kamera. Makaruluwi man siya. Amo gali niya yung sitwasyon niya. Sa una ko siya makita sang gabi nga nagahibi siya. Kag hindi magkalaamong dagway niya. Sige na. Gusto na gahibiin na. Magsakay ka na. Ibalik ko ang motor ngayon sa tag-iya. Makasarang ko yung magpauli nga isa lang no. Nakita ko nga may bagra sa mga batiis mo. Abi, magsakay ka na. Hindi ka makarakat ngayon sa hanon. Sakay na. Kaya marakat na kita. Ang botsi mo. Ayaw gali, ang imo kamera. Hindi na ya pagbalik sa akon mo wala makayo ah. Ano?
Kala mo kung nga naguba ang kamera ko. Gani ikaw magpakayo sina ha, kag magbayad sina. Masako pa ako busy ako. Hindi na bala magpangita sang balibad Kag hindi ka magpakita sa akon kung hindi pa ina makayo. Kag isa pa, makahulat man kuya bisan ano kadugay. Okay siniling mo Oh, sige na, lakat na. Ikaw lang una magsunod Sige na gani, maguna ka na sa paglapkat. Gusto ko nga makita nga iuli mo ang ginhula mo nga motor. Okay. Hello, Kathy? May lalaki ka nagpanawag kay Cassie sa labi. Mabarikit ako. Isa ka lalaki nga hubin pa? Nagabi sa bisa sila? Naghagsaray pa sila nga duwa ho? Hindi. Kalayan sa pamatsyag ko. Sino naman ba lalaki ngayon naman? Hindi lang tigulang nakita ko Gakaupod niya sa nagligad nga adlaw. Kagkaroon, nakakita naman sa isang bag-o nga lalaki. Apang hubin pa ini. Nga ablang at tublagon ko nga akong pinsar man. Hindi ako mag-usik sa tilion ko sa ila. Wala ko sang labot kung ano man ang buhato ni Kati sa iya kabuhi. Di ano ko may lalaki siya Hindi ko manggani sa abyan. Wala ko sang labot kung gubo niyang kabuhi niya sa kalalangan sa pag-upod-upod sa kaibisan sino nga lalaki. Mas makapaayo gani sa akon para nga magpalayo na sa sangdalayo. Sigurado nga amo ining straight nga ginagyan ko. Apang nagsala siguro ako ay. Ay hala, nagtalang ako. Kay na pa ako nagapangita sang kali nga ginagyan ko. Apang wala ko ginakita. Oh Diyos ko, nakulbaan ko. May dala pangandaan ako nga mga bag, kinag-shopping ako. Hindi man ako makapanawag sa hotel o kung kay bisan sino, kay nalubat na ako. Kag hindi man ako makakontak kay Manong Stephen. Parang ang sugato niya ako. Hindi. Gabi na gini niyo. Hala, may 3 ka lalaki nagasunod sa ako, no? Kay na pa ini sila nagasunod sa akon. Kag may talapas lang ang mga botilyas ng ilimonon. Ako kinang ginasunod nila, Nagtalang ka dahil! Ulata kami kayo, dahil ka na mo na! Hindi! Ara nagit sila, Malaing ginang tuyo nila sa akon. Madalagan ko! Hindi! May nagdakop sa akon! Hindi! Hindi! Maluhoy ka mo! Buhayin niyo ako! Ako ini! Israel! Israel! Salamat kay Ari ka! Anong ginabuhat mo, Direk? Anong natabo sa imo? Nga ba nakalapsi sa imo? Nagtalang ako. Kag may 3 ka tao nga nagalaga sa akon. Nakulbahan gid ako. Ang damdam ko kung mapahamak na ako, Israel. Ari na ako. Hindi ka na magibi. Ari ka, pahiran ko mga luha mo, Basa kita ang dahong mo, Nga na kay balo kang hari ako, diri. Kag nga ka man, diri. Kaya na pang sunod ko sa imo, no? Matuod. Madugay na ako nga nagasunod-sunod sa imo. Nga aman. Wala lang. Gusto ko lang maglagaw-lagaw, Kag kumo daw kabisado ko ng lugar nga ini, nagsunod na ako sa imo. Gali, mas kabisado ko pang lugar nga ini sa imo.
Nagtalang si Cathy sa nagapauli siya halin sa grocery kag may nasugata siya nga mga hubong. Sa kahadlok niya nagdalagan ini. Amo na lang iya kakibot sa may naghakos sa iya sang hinali. Si Israel gali ini. Amo na lang pagpasalamat niya sa pagpadayon ko pag iya. Israel, salamat kina. You're welcome. Luyag mo pala nga magpangapianay sa sulod? Okay lang ba sa imo? Aba, oo. Bilang pasalamat sa pagluwas mo sa akon. Okay. Magpungko ka, anay, ha? Kay matimpla lang ako sang kape. Ay, oo, gali. Kamusta na galing kamera ko? Na-miss ko na gid ang kamera ko, eh. Abi mo, kung kaisa, kinahanglan nga mapanas sa mga naragway sa mga tao nga kaisa, ginpakamahal naton. Agud nga, makamubo na kita sa nakaligan. Oh? Ano palang buot mo silingon? Na-miss mo na mga laragway sa ex-boyfriend mo ay, hindi ba na? Nga ang nakambal ka man sina Israel. Hindi ba lang ang ex-boyfriend mo ang rason kung nga nagbalik ka diri? Kag sino naman ang chismoso nga reporter nga nagbalita sa imo? Ato ako dito, no? Ano? Ato ako dito sa mahubog ka sa isa ka bar. Ato ako dito sa nagahilibion ka nga nagapakitluoy sa boyfriend mo nga hindi ka niya pagbayaan. Gusto na, ina. Hindi na naton paghambalan, ina. Mainom na lang kita, Kung mabitin ka, magsiling ka lang kay libre ako sa hotel nga ini. O nga man, kirida ka bala sa tag-iya sa hotel nga ini? How dare you! Agay! May! Gintampa mo ako, Cathy? Hasta subong gali! Nagapaminsar ka pa nga basta na lang ako nga mag-upod sa bisan sino nga lalaki? Kag sugar daddy ko ang tigulang nga ato? Nga nakita mo? Siya matuod ang nagabayad sa akon sa pag-istar sa hotel nga ini. Apag hindi ko siya sugar daddy, kundi daddy ko siya. Kag naglaom ka bala? Nga wala ko makahibalo nga pati ang akon inosente nga utod. Ginaduha-duhaan mo man nga kabit ko man. Utod mo? Oo. Utod ko siya sa amay atong nakita mo nga lalaki sang isa ka adlaw. Ara, ginapaathag ko na sa imo ang tanan. Para nga hindi ka na magtulok sa akon nga daw sa nangilad ka. Sorry, Cathy. Sorry, kid. Hindi ko kinahanglan ng sorry mo. Ang dumdum ko gani. Mangin mag-abyan kita samtang ari ako diri sa bakasyon. Apang nagsala gali ako. Gani ang maayo pa, maghalin ka na. Cathy, halin na! Magwa ka na. Okay. Good night. Ikaw naman? Peace offering para sa imo. White Rose? Kagdala ko ng kamera mo, ay. Ang kamera ko? Wala na ako sa utang sa imo, ha? Thank you, O ano? Napatawad mo na bala ako, Cathy? Napatawad ko na ikaw. Wala ka ba sa buluhaton sa adlaw ngayon, eh? Wala man. Kaya mo, pwede ko ba na ikaw maagdang magpamasyar sa gwa? Kagdaloon mong kamera mo? Okay, sugot ako. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat,
nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.